Sa Bacolod City, 59 anyos nga lalaki patay matapos makuryente sa barangay Vista Alegre. Samtang anum pa kalalaki pilason matapos makuryente sa economic road sa barangay Cabug. Yaring balita nga atong gitutukan. Pilason ang anong kalalaki sang matupan sang live wire kag makuryente sa economic road sa barangay Cabug, Bacolod City. Suno sa kapulisan, naga-install sang solar panel sa center island sa economic road ang mga biktima sang natabo ang insidente. Ginpahayag na nasagaid sang driver sang backhoe ang nagahilay nga poste kag naigo ang mga biktima. It so happen kahit taas ang solar panel lang post, so gagamit sila sang backhoe. Nakaagom sa mga paso sa nagkalain-lain nga parte sang lawas sa mga biktima. 3 sa ilang nagapabilin nga ginabulong sa ospital, samtang ang 3 kaiban pa ang nakagwa na sa ospital. Giinbawian sang kabuyang 59 anyos kasi alias Robert nga nakuryente sa Zone 5 Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Sunod sa kapulisan, gamit ang hagdan nagsaka sa poste ang biktima agud kayuhon ang palyado nga linya sang internet sa ilabalay. Ginapahayag nga posible na tandog sini ang live wire kag nahulog sa hagdan. Nakaangkon sa mga paso sa lawas ng biktima gintunaan sing iya kamatayon. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Padraso, 1 Western Visayas.